Mga ka-K5, isa katigbawanon nga si Ferrer ang gindayaw matapos ang iya pagkabaganihan sa pagsalbar sa mga tripulante sa pagrugdang sang barko nga malapit sa India. Dalang yabo ng kaisog sang tigbawanon si Ferrer nga si Captain Roy Bells Walibios Tabobo tumandok sa sitio sa Pasaba, barangay lang nagtigpawan Iloilo. Matapos ginpangunahan ng MV Hanyi Team sa pag-rescue sa mga survivor nga sakay sang Liberian flag container vessel nga MSC Elsa Tres. Ang nasamit nga barko ang gid-report sang Sabado nga adlaw nga naglugdang 38 nautical miles rin sa Kochi Coast. Sari nagdinapta ang mga karga sini sa dagat. Sa piyak sang mabudlay nga sitwasyon, naging malinalagon sa pagpanguna sini sa pag-rescue sa samtanan ka mga survivor sang nasambit nga barko. Ini ang makabing nga pagkabaganihan kag pagpakita sang maayo nga tagipusoon sang mga Pinoy nga handa magpulig sa iban bisan ano pa ang lahi sang mga ini. Mga ka-K5, isagid kadako nga pasidungog para kay Captain Tabobo tungod sa kaisog kag pagpangabudlay para sa kabuhi sang iban. Matuod gid nga ang tagipusoon sang Ilonggo handa nga magrisko sa tunga sang kataragman. Para sa balitang regional nagikan diri sa may probinsya sang Iloilo. Ako naman si K5 Aaron Rifoyo para sa Kampi na Balita, Serbisyo Publiko Kakalingawan sa Western Visayas. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.